Kaag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Ang Philhealth ang nagahaylo karon sa mga negrense nga magpasakop sa Yakap nila nga expanded program para sa ikaayong lawas. Nagalakip ini sang libre nga konsultasyon. May libre man nga bulong pati na screening para sa cancer. May report si Barbara Mijares. Bukas sa tanan ang Philhealth Yakap o Kunyaman ng Kalusugan Program. Humalin sa government kag private employees, overseas Filipino workers, kasambahay, indigents, padulong sa lapsag, kabataan kag senior citizen ang pwede maka-avail sa programa. Libre nga konsulta sa Yakap accredited facilities, padulong sa libre nga laboratory tests, cancer screening test kag libre nga bulong sa idalom sang gamot medication program ang sarang ma-avail diri. Para magklaro sa tanan, dapat mahalin sa isa ka Yakap physician ang imo prescription because with the creation of this enhanced program nga Yakap together with the gamot app, ma-set up lang si Philhealth sang system sa isa ka Yakap accredited facility and likewise gamot accredited facility. So may system sila nga i-access to generate the prescription and to validate the prescription whether it really exists. So dapat mahalin ang prescription from a Yakap physician, from a Yakap facility. So it will not come from a private clinic. May ara kita nga Yakap facility nga kung sa diin amo nang initial point of contact dapat naton. Okay? So that is why, that explains nga ang prescription should also happen dira mismo sa Yakap clinic naton. Kaya dapat dira gidyang aton nga initial point of contact. Kag kung may need man for continuous care, dira magihapon sa aton nga Yakap facility. Sa Bacolod City, may 3 sa karon nga identified Yakap package providers. Ang Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital, Bacolod City Health Office kag Medicines Laboratory Center. Sa nagkalain-lain nga banwa kag syudad sa Negros Occidental, may 46 ka mga accredited providers. Halos tanan may yara sang Yakap accredited providers magluwas lamang sa Moises Padilla, La Castellana kag Don Salvador Benedicto nga sa karon on process pa. Sa datos ng Philhealth, 29.26% pa lamang ang tigayon nga naka-register sa Yakap program. Rason nga sila ang nagapanawagan. 3 million wala kita ang population sa sa Negros Occidental. So kapangayon kami sa appeal kami sa inyo kung pwede makampanya naton sa aton tanan yung mga umuluyo sa labi na ginatalaga ni Grusan kung pwede mag-register sila para maka-avail kita sa benepisyo sa Philhealth. Klaro sang Philhealth sa idalom sang gamot medication may 54 ka mga bulong ang pwede nga ma-avail sang libre. Pero sa karon sa Bacolod, padayon pa ang accreditation para sa sini nga mga butika. Gani ang pwede palang ma-avail nga libre nga bulong ang 21 ka bulong sa idalom sang Yakap program. 20,000 pesos ang balor sang libre nga bulong. Bahin naman sa cancer screening sa Negros Occidental, may pila ka mga cancer tests ang sarang ma-avail sa CLMMRH, Cabancalan City Hospital kag Teresita Lopez, Halandoni Provincial Hospital. Pwede magpa-register mismo sa natungdan nga mga Yakap facilities o kung paagi sa eGov app. Barbara Mijares, Digicast Negros.